Diri sa Bacolod City, 29 ka mga balay sa Barangay 7 ang nasunog kagabi. Samtang sa Banwas sang Valladolid, duha ka mga balay ginlamon man sang kalayo. Yari ang balita nga aton gintutukan. Makita sa video nga ini ang pagdabadaba sang kalayo. Madasig na naglapta sa mga pamalay sa Purok Magnolia, Barangay 7, Bacolod City ang kalayo. Alas 11 Huwebes kagabi. 27 ka balay ang totally damaged. Samtang duha naman ang partially damaged. Naglabot sa 29 ka mga pamilya ang apektado. Suno sa mga nasunugan. Mahamuok na ang ilatulog sa hinali nga nakabatsyag nga nagakalayo na ang ilang mga pamalay. Kangay ni Rosalie nga wala na sa may nasalbar nga mga gamit. Kaginuna nga mapagwa ang iyang mga hinuptanan nga mga ido. Nakatulog na kami. Di na son na ang kalayo sa amon yung nagtupad, kay tupad kami mo. Kaya mo na gay, nung guwa kami. Kami ni banahon, tagang mga ido. Urot gid eh. Base sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, naghalin ang kalayo sa balay ni Richard Benjamin. Ang sunog, nagaligin siya sa balay ni Richard Benjamin, kung saan dito kita nag-focus ang aton nga investigation man. Padayon nga ginatumod sa BFP ang posibleng gintunaan sang sunog. May pila ka mga residente nga napilasan. Nagapangayo sang dugang nga bulig ang mga biktima nga temporaryo nga nagatiner sa evacuation center sang barangay. Dako kita ni mabulig kung may mabulig sa finance sa material sa mga balay. Gintupok man sang kalayo ang duha ka mga balay sa Barangay Palaka, Valladolid, Negros Occidental. Sunod sa Valladolid Fire Station, Huwebes sang kaagahon sa nagumpisa ang sunog. Base sa inisyal nga investigasyon, nagumpisa ang kalayo sa kusina sa balay ni Litaver Doroteo. 60 anyos kag naglapta sa kaingod nga balay sa iya utod nga si Resnel Doroteo. Wala man sang may napilasan ukon napatay sa sunog nga nagbilin sa ginabanta 150,000 pesos nga danyos. Padayon ang investigasyon sa BFP sa insidente. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedreso. One Western Visayas.